Oh, kaga naman nga makaangkon sila diri. Unless nga may napatay diri. Kag na nga nagdulog kita. May ipakita ko sa inyo. Araw, tulukan ninyong ginpasigahan ko sang flashlight. Araw, amoy nang ginatawag nga katedral. Uy! Wow! Katahom tulukon sang katedral nga bato. Ginatawag ina nga katedral kay ang iya korte daw kasubong gid sang katedral. Katahom tulukon sinang katedral nga bato, no? Karon may ipakita pagid ako sa inyo nga nagkalain-lain nga korte sang bato. Araw, may ara nga korte saging. Ay! Hala, madali lang. Nga, girly? Hindi pala kita magpa-picture diri? Pwede eh. Dali ka mo. Magpa-picture kita diri. Sige. Magpusing na kamo. Kay kami sang upod ko makuha sang picture ninyo. Ay, madali. Wow! Kay kuhaon ko akong kamera. Sige. Mapadulong naman kita sa lain nga bahin sang kuweba. Magsunod lang kamo sa akon palihog, ha? Okay. Okay, Nong? Hasta bala dito sa puntang kadtuan naton? Oo. Wow! Katahom gud sa mga talan-awon diri sa sulod sang kuweba, oh. Kanami sang korte sa mga bato. Kag ang mga stalagmite, kag ang stalactite. Dogin carve gid hungod. Makakuha gid sang kasubo nga ginabatsyag sang isa ka tawo ang manami nga mga bato. Kag may ara pa gid mga bato. Oh. Nga kun maigo gani isang kasanag, nagabadlak pa gid. Tungod sa mga magagmay nga kristal nga nagatapik diri. Dugmok nga mga kristal. Wow! Kanami nami gid siya ba? Hindi ko yayawan kuha sa laragway dia. Naghuyop sang hinali ang mabugnaw nga hangin. Ay! Katugnaw, no? Ay, abi ko anay kung ako lang nakabatsyag. Magalong ka mo sa pagpanaog, ha? Tungod, tama ka danlog sa halintang nga bato. Okay na nga. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Magabian sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatang magsukong sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Magamisteryo sa kabukiran. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto,
Mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Love someone new someday. Somewhere. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Sa adlaw nga ini isa naman kasulat ang aton nga basahon. Kag ini naghalin sa isa naton kasuki sa kahanginan nga nagapatawag lang sa ngalan Julius. May babae na siya nga ginhigugma. Tawgon lang naton kay Bing. Nakilala ni Julius si Bing sa isa kabaylihan. Nagatrabaho siya sadto sa isa kakalan-an sa siyudad sa Bacolod. Kag sa una pa lang niya nga pagkakita kay Bing, nahulog dahil ang balatyago niya. Isa ka adlaw sina sa pagsugod gid sang kasaysay ni Julius nga iya man ginpasakop kagaton man hatagan sang kabuhi diri sa atong palatuntunan. Once there was a love. Sa kasaysayan, ang pagpakunop-kunop. As my life goes on, I know I will
Meg, di na yun nga karinderya nag-obra si Bingman? Basta kay sa sulod ko na sa public market, Mig. Pagitaon tagani. Basi ko makalibre pakita kaon karon. Gutom na kong gandaan mo. Agay, lain gali ang tuyo mo. Pati kasi na, amiga. Gusto ko na nga makita si Bing. Abi mo, sugod sa makilalahi kami nga duha sa baylihan, hindi na sa matula sa pinsar ko mo. Lapit na lang kita sa Central Market, Meg. Preparar. Ginakulba na gani ako, Mig eh. Pero abi mo, excited ko nga makita na siya mo. Ari ko stupad mo Paisugon ta ka, okay? Na! Uy, Julius? Ari ka? Ay, Bing. Kamusta ka na? Ari, medyo masako sa pag-attender sa mga customer. Baw, timing gid ang pag-abot namon ba? May kaldo na nga nag-aaso-aso? Magpungko ka mo, anay, Anong gusto nyo nga kaunon? Kwan, nagmusta lang kami sa imo, Hindi ba kami magdugay? Sige na bala. Libre ang chibog nyo, Akong bahala sa inyo. Ati, kwan, busog man kami, Ako yung makita ka lang namon yung maripayo na Kuya Bing mo. Meg, siling mo bala kayo na nagahilab ng tiyan mo. Hindi na bala maguya-uya. Kaya ginaagda ka man. Lastar na kamo, kay pakaunon ko kamo, okay? Ate, sige. Bing, ari galing bayad na mo sa nakauna mo, no? Ano nga bayad man? Taguan na lang ina Julius. Basta magsilinggani ako nga libre gina ya. Nahuya mong ko sa imo ba? Talagsa man lang ni Ati, sige Bing, hindi na kami magdugay May klase pa kami ni Paulo eh. Gali, may dala ko para sa imo. Ari Wow, chocolates? Paborito ko gid na. Salamat man sa imo, Julius, Wala kaso, Pero pwede ba kami liwat makabisita diri sa imo? Anytime. Ari lang ako diri, Julius. Milagro? Nagapulaw ka sang tuon subong? Si Mama man. Para tuwan gid man ko halin sa una, pro. Pero, temprano ka pa nagatulog. Subong ya, alauna na, nagabugtaw ka pa. Hindi man ko makatulog, ma. Ay gaaman, may problema ka, haw? In love ako, ma. Ha? Ay, siling ko na gani Siya na lang permi ang nagasulod si pinsar ko, ma. Ano pa, daw wala man ko ginaduaw sang katuyo. Ay, hagan-hagana lang, Julius, ha? Pero, ma, okay lang sa imo kung magnubyan ako, haw? Ay, sus. Kung maayo man lang nga klase sang babae ang ipakilala mo sa akon, wala niya sang problema. Bing, sa day off mo? Sa Domingo. Nga ahaw? Pwede kita makalagaw-lagaw nga duha. Masimba kita. O nga wala ka mo date sang nobya mo, haw? Ari man niya. Makapila nagla ko maghambal sa imo nga wala pa ako sa nubya. Ay, sorry. Nalipat ako. Ate makitay kita sa Sunday? Okay,
Kaseryoso gid kay na sa imo sa sulod sang simbahan aw. Amugid ko sinaya kun magsimba. Seryoso? Kun amo, ginabantayan mo lang galing hulag ko kaina. Medyo. Ay, gali. Murder na kita sa pamahaw naton. Dari ka. Ay, busog pa ako, Julius. Anong ka busog man? Patibla kay na pag naguok sa tiyan mo, nabatian ko pa. Ha? Pati pa ina? Ara ang tanan kong atensyon sa imo kay ina, no? Gani hindi ka na maghuya-huya pa. Pili ka na kung anong luyag mga kaunon. Kag ako naman ang malibre sa imo. Daw maayong performance mo subong sa klase, Meg. Permi ka lang highest sa mga test. Anong sekreto mo man? Meg, amo ganaya basta inspired ka. Ay, kamusta na gali ka mo ni Bing? Lapit na lang, Meg. Nabatyagan ko nga dako kinang tsansa ko, Meg. Te, okay lang bala kay motherhood mga servidora lang sa karinderya ang mga inobya mo? Meg, bisan amo lang sila si Bing. Pero may nakita man ako nga maayo sa batasan niya. Mapabugal ko sa gyapon niya, Migya. Desidido ka na gidya, Meg. Ati hindi ta na ka mapunggan. Good luck na lang sa imo. Kabay pa nga makapahayag ka na sa iya. Kag mabatian mo man ang iya matamis nga huo eh. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sama-sami namang nga pagkita nga tuwa ni Bing. Nabatsyagan ko. Nga nahulog na gid ang buot niya sa akon. Kani nga nag-isog ako sa pagpahayag sa akon pagkikugma sa iya. Diyos ko, salamat gid. Salamat gid kay wala mo ako kinpaslaw. Salamat gid. Julius, ginapapauli ako ni tatay sa amon. Nagamasakit ko no si nanay eh. Ha? Uti, saan ka naman babalik? Wala pa ako makahibalo kung saan o. Bing, total, bakasyonis naman namon sa bong. Pwede ba ako makaupon sa inyo? Ha? Pero kalayo dito sa amon, Julius. Basi kung mamaguhan ka sa biyahe. Sige na bala, magpasugot ka na. Gusto ko mga makilala mga ginikanan mo eh. Pero basi ko nakigan ako ni tatay. Kung makahibalo siya nga may nobyo na ako. Di ko mag-amusin na. Ipakilala mo ako nga abyan mo eh. Pwede? Ay,
Inakonsugtan ka man ni mama mo. Ako nang bahala kay mama. O ti ano, sukot ka na? Sige na lang kani. Yes! Salamat, Gid. I love you, Gid Bing. I love you, Gid. Upod ka mo ni Bing sa trabaho? Oo, Choy. Close friend kami nga duwa. Amo bala? Pasensya ka na diri sa balay namon to ha? Pigado lang kami diri. Ay, okay lang, Choy. Kami ganit pigado mang kaayo. Wow. Mapatihan man kuntani ako nga agi ko ba? Ay, ang nobyo mo gali dito sa inyo, basi kun hidlawon sa imo? Uy, si Choy, wala pa kaya nobyo dito sa amon, Choy. Diri pagani ko mangita sa inyo. Ati damo gidire. Ay, abaw. Naga-enjoy mo siya sa pagsukilanon sa ako, no? Kag si Bing, nagayuhom-yuhom mga nagatulog sa among nga duwa. Hey, bagulang ko kabalo. Balo man ko gali mag-arte. Ma! Hindi ba ka mo magtulog nga duwa? Ati mauna na lang kami tulog ni nanay mo, Bing. Ate, sige tay. Wala pa man kami ginatuyo ni Julius eh. Good night, Choy. Good night man sa inyo nga duwa. Atulos tatay mo. Di ano, hindi pa kita magtulog? Gusto mo na nga magtulog, haw? Makaplastar ka naman sang tululugan mo Kay ara ka man lang sa likod sang kwarto ko. Pero wala pa ko natuyo ya. Gusto ka paganan ako nga lampingon. Uy, shh! Uy, ikaw ha? May makakita gani sa aton nga ginahalukan mo ko? Matalas kagid kun makahibalo si tatay. Ate, sorry lang Ano ba kay feeling ko mo Bing? Do asawa ko na ikaw mo? Wala ko kabalo nga nubyata palang kagali. Kag subong, nagapakuno-kuno pa kita. Nga ako isa kaagi. At yan no, angayan man ko day. Angayan, Gid. Julius, I love you so much. Bing, ganahigugma ko marikaw. Akon si Bing. Bing, mag-upod ka sa akon. Mag-upod ka, Bing. Bing, sa akon ka mag-upod. Kag hindi sa lalaki gay na. Dali ka, Bing. Sa akon ka mag-upod. Puyi ako! Puyi ako! Hindi ako mag-upod sa imo! Julius, paligi ako! Paligi ako, Julius! Paligi ako, Julius! Bing! Bing, hindi ka mag-upod sa iya! Bing! Akon ka lang! Bing! Julius! Bing! Mabugtaw ka, Julius! Si Bing? Ato sa iya kwarto, nagakatulog pa. Kalayan sang damgo ko, Choy? Magpanugid ka sa matuod, Julius, ha? May relasyon bala ka mo sang akon anak? Choy? Hindi. Nalipat ko. Mula ko nang inagi. Nabuking ko.
Ginhimo niyo pa kami gagago-gagaga ni nanay mo. Ginpapati niyo kami sa inyo pagpakuno-kuno. Tay. Ano ka mga klase sa mga bata, ha? Choy, patawaran lang ninyo kami, ha? Labi na gid ako. Tugod ako nagpamilit kay Bing nga mag-upon sa lugar ninyo, eh. Tugod luyag ko man kamo nga makilala. Kag nga magpakuno-kuno ka pa imo, ya? Tay, ako ang nagambal sa iya. Kay base bala kung maaki ka, haw. Kung makaibalo ka nga, may nobyo na ako dito sa Bacolod. Kag mabatas ninyo nga tuntuhon kami sa ilay mo? Choy, palangga ko gid si Bing. Tay, patawaran niyo na kami. Ikaw lalaki, anong nakita mo sa anak ko nga naluyag ka sa iya? Basi kung intuon mo lang ang akong anak, ha? Kubos lang ang amon pamilya. Wala ka sang makuha sa iya. Maayong inyong pamilya, iya? Kag hindi ako gusto nga pakanubuon ang akong anak. Hindi ka mo bagay nga duwa. Tay? Choy, bisan ano pa si Bing, palangga ko gid siya. Kag nakahanda ako nga magsuporta sa iya, sa inyo. Tugtilan ninyo ako nga magpadayon ang relasyon ng mga duha. Tugod may pahanugot man ang akong mga ginikanan, eh. May pahanugot sila sa paghigugmaan ng mga duha. Ay, kamo nga mga kabataan, ho. Damo kay kamo sang nabalaan. Tay. Kag ikaw, Bing, ha? Dako gid ang pagsalig namon ni nanay mo sa imo. Gusto mo nga magubay, ne? Kung tani nagsugid ka na lang sa matuod, ginpakilala mo sang formal ang nobyo mo. Kung wala pa siya nagdalamguhanon, wala pa nabuking. Mahambalan mo lang ini siya mataway, ah. Nag-inartista pa siya, ya? Choy, sorry, gid. Sorry, gid. Apa wala man ako sa maraan nga intensyon sa inyo, anak. Maluoy ka. Tugtiman nga magpatayo ng paghigugmaan ng mga duha. Bueno, nabato na gani sa mga ginikanan mong anak ko sa piyak sa ngamon kapigaduhon. Ate, sige, batunon ko lang ikaw. Bilang nubyos ang bata ko. Pero basta, ha? Julius, palanggaon mo lang siya. Kag hindi mo pagtuntuhon. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Julius nga iya man ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa atong palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Ang pagpakuno-kuno. Direksyon Marnie Mongcal.
money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Indi magpinangutang kon indi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Jessica. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma, kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan na maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko malimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Jessica. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Oh, si Judith man ini. Ano blang kinahanglan niya man? Ara na! Amanda, hindi ka lang magpahinali, ha? Apang na-aksidente si Ted. Nabungguan siya sa salakyan. Ano? Si Ted? Oo, gindala siya sa ospital. Hindi ka magpangalisag sang tuman. Mambuhi pa si tatay. Nagsiling sa akon ang nurse na may kabuhi pa nga nabilin sa iya. Nagpangako sa Jessica. Nagpangako ang imo amay nga mapauli siya nga may dala siya nga Christmas tree. Para nga may ara man ang mga bata. Habang nakita na lang siya sa dalan nga nabungguan. Kagang Christmas tree nga dala niya. Naganlinap tala sa dalan. Kagang dahon sini. Nagkalatak-tak.
Wala gid ako maglaom nga mo siling matabo sa imo, Amay Jessica. Wala gid ako maglaom. Wala. Para na ang doktor. Nagapalapit na siya sa aton. Kaseryoso sa iyo. Oh, Diyos ko. Patay na bala si Ted. Mrs., sorry gid. Apang patay ng pasyente. Naglitik ang ulo niya eh. Kag wala na kita sang may mahimo pa. Hindi! Nay! Gusto na ina! Batuno na lang natin nga wala na si tatay. Hindi natin siya makaupot sa Pasko nga ini. Hindi, Nay! Madali-dali ako. Pinbalitaan ako. Balitaan ako ni Choy Tomas nga napatay ng amay ni Jessica. Nabungkuan ko sa salakyan. Oh, makaluluoy man si Amanda. Temprano pang napatay ang yabana. Apang sino yan nakabunggo sa iya? Sino ayan? Jessica, kaina ko pa nga wala makita ang manghod mo nga si Ninoy. Sa diin siya? Nay, suno kay Judith. Nakahibalo na si Ninoy sa natabo. Tagalin siya. Kag wala magpahibalo kung sa diin siya makadto. Pagitaa siya. Nakahibalo ako. Nga ginaidolo niya ang iha amay. Kag hindi siya makahibalo magbaton sa kalisod, sa kamatayon sang iya amay. Kag may batasan siya nga mangita sang away, kung nagalibog ang iya ulo. Kag labi nga madugangan ang aton alatubango. Kani pangitaa sa Jessica. Pangitaa siya, samtang wala pa matabo ina. Oo, Nay. Nakahibalo ako. Kundi na nga akong manghod nga si Ninoy. Dito siya nagapungko sa isa kadako nga bato. Nga ara sa pangpang sa suba. Kag nagahaboy sang bato sa tubig. Ay, dito ko siya pangitaon. Nakaibalo ako nga hindi niya mabaton. Nga napatay ng amon amay. Pareho man sa akon. Apang kinahanglan niya magpakabakod ako para sa kay nanay kag para sa iban ko nga mga manghod. Subong nga wala na si tatay. Wala naman sa pulo sa hamon ang Pasko nga ini. Diyos ko. Inhuli lang ang nagluyang tuhod ko. Anay ka, masandig ako diri sa dingding sang balay. Hindi ko magpagkita kay Ninoy. Kadula-dulaan na ako sa paglaom. Bakit wala na si tatay? Hindi dapat niya makita nga nagahibi ako. Hindi. Ubuson ko diring mga luha ko antes ako magkanto sa iya. Tay!
pagbilin o kon pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot.